Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 12 na. Maying gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon, lantawon ta. Kumusta si Bagyong Auring? Sa aton nga linya, Sir Dave Cuahaw sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Dave, maayad gabi. Yes, Sir Bry, mayong gabi man sa imo, Sir Bry, kag sa tanan nga mga listeners ang imo programa, subong man sa kay Budidak on the line. Hi, Budidak. On the line. Budidak on the line. Di mo pagkabalon nga si Budidokto, ga monitor man. Amo gid. So, sa liwat, Sir Bry, mayong gabi, rin nga lakat sang panahon, ang bagyo nga si Tropical Storm o kon bagyo nga si Auring, ginabana-bana mga 405 kilometers east-southeast of Hinatuan, Surigao del Sur. Ni siya may coordinates nga 6.9 degrees north and 129.7 degrees east. Ang bagyong si Auring may kabaskugon sang 85 km per ora malapit sa sentro, kag may pagmadlo sang 105 km per ora. Ini magagiyo siya ma-westward sa kadasigon sang 15 km per ora. But silingon sa Sir Bry, naghinay-hinay ni siya, kag or what I mean, naghina ang iyang persa, pero nagdasig ng dalagan niya. It is because nga wala na sa sang dutay na lang moisture ng pick-up dyan, kung na-notice mo itong istoryahan ta kagabi. So, ining si Bagyong Auring, may mga storm signal na sa subong Sir Bry. Storm signal number 1 na nag-apekto sa southern Leyte, lakip man ang southeastern portion sang Eastern Samar, subong sang Giwan, including Humonhon Island. Ang sa Mindanao area, storm signal number 1 affecting Mindanao area, Dinagat Island, Surigao del Norte,
Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao Oriental or Davao de Oro, Davao del Norte, Davao City, ilakip man ang eastern nga portion sang Bukidnon. So ini yung mga lugar maka-eksperyensya sang maulanon kag may pagmadlo sang hangin. Ubalik sa Negros Occidental, ilakip na syudad sang Bacolod, makaaguman sang kasarangan tubtor, maglugal umon tubtub, magal umon na kalangitan, kag inipgopdan sang lapta nga pagtupa sang ulan. Kasarangan tubtub may pagmadlos nga huyop sang hangin, nagikan sa namin na nasilangan tubtub na aminhan ang naga-impluwensya sa kabugusan sang probinsya. Ang kadagatan sang probinsya mangin mabulubalod, tubtub, mabalod, kag delikado sa mga magagmay nga sakayam pangdagat. Sir Brian, tagtasiliwat abiso, ilabi na sa mga utod naton, nga naga-istar sa kilid sang kasubaan, subong man sa kilid sang baybayon, kag kilid sang kabukiran nga mag-ulaligmat gid sa mga posible nga pagtaas ng tubig, subong man sa pagposible nga pagtiphag sang duta, Sir Bri. Ako dito sa San Carlos, gani may nag-return nga isa ka ferry, sir, no? Sa San Carlos. Yes, Sir Bri. Dungod sa mamadlos nga hangin kay na mga ulo alas 2, alas 3 kay na medyo batyagan tagid man ang ulo habyog sang hangin, Sir Dave, no? Yes, Sir Bri, pag ginagana kiti nag-smoke tadi sa dalom mo, pag panaog ko di ka gina nakibot ako kay gulpi lang paas gibla ang hangin bla. Grabe ka baskog so siling ko amo na ni. Nga matamat pero gainit ya kay ina, Sir Bri. Yes, pero may gainit. mga some areas kita labi na gid sa northern part, may nagabatsyag na yan sang pagtupa sang ulan. Yes. Pero good news tong hambal mo nga nagdasig siya nga naghinay ang pwersa niya. Good news ina kay ti mas mabudlay nga hinay pero tigo ang gatipon sang pwersa ti Yes, makulbaan kita sina. Pero direksyon niya di same man lang, sir, no? Yes, Sir Bri. Ang kainay ang iyang direction is almost stationary. Duway siya blay gahalin. Okay. Sa subong niya, Sir Bri, ang iya dalagan is going ni siya sa northwestward. Butsilingon, incline gamay pababaw. Pero, may ara kita sa nasiling naton, may ara kita sang forecast mo. Ang aton nga forecast ni sa iya, forecast position, by 24 hours, tomorrow afternoon, mga 290 kilometers east-southeast of Hinatuan, Surigao del Sur. Tapos, ang 48 hours, o kon Sunday afternoon, ari ni siya sa vicinity sang Hilongos, Leyte. Butsilingon, amat-amat ni siya sa palapit sa duta, kag magalandfall ni siya sa Domingo. Kag diri sa aton, posible, malabot man diri ang ilabi na gid ang Negros tungod sa kadako sang rain reduce niya, ang bilog na Negros maka-experience siya gid sang pagtupa sang ulan, Sir Bri. Amo malanang balantayan tang ulan-ulan Yes, kita, Sir Bri. Agay na gani, Sir Bri, nag-meeting nga day boss day sa mga tanan nga mga RDMO kag ang mga head bla, gin-meeting nga di kagina through online. I see. So, agin alert to ni boss tanan ang tanan nga mga diri sa province. Sige, salamat gid, Sir Dave, ha, sa Yes, Sir information. Pero before takabuyan, may ibalita ko si mo gamay lang. Headline lang ni para mamati Yes, kay Sir sa akon karon. Gapamati ko, Sir Bri. Yes, isa ka senior citizen nga nagpanikop sang isda, nakakuha sang tilapia, binutang niya sa babay ang tilapia buhi. Nagpalak, natulon, patay. Agoy. Amo man nga katabo sa Lilo, Sir Bri, kung na-notice mo sa una, mo man na nababalita man. Amo lang kasami nila mo. Grabe. Iban sila ginangkab nila gani parang patay mo. Mga sinang una nga style bla, tapos susulod sa kilid nila may kabo-kabo. Galing iya to ya, kay para nga ba sinakakap naman another tilapia, amo to nga ginbutang sa hingod-hingod ya. Diri na sa aton sa Negros, sinigid lang nga hapon ang kompleto nga detalye, Sir Dave, pabitinon ta ka ha, para mamati Yes, kagina. Sir Bri. Salamat, Mati Sir ko na, Dave. Sir Bri. Salamat gid, Sir Bri, kag good evening si mo sa liwat. Good evening ta. Sige, salamat gid, Sir Dave Kuaha, kompleto kag komprehensibo nga paghatag detalye sang lakat sang panahon. Daw good news ato para sa aton kay kagabi ang lakat di Auring hinay pero nagatipon sang puwersa. Ti medyo dulo delikado ina. Subong nagdulo dasig-dasig ang lakat niya pero naghinay ang puwersa niya. Pero ang iya siring direksyon ari gihapon diri sa area naton dalasa gihapon ang Negros Occidental. That's why hindi lang gid gihapon kita mangin kampante sa tanan nga mga tinyon. Sa mga utod ta nga nagapuyo sa igad sang baybay sa dalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan, alerto lang 24/7. Firing line. Antes pa naman ang tanan subong nga gabi liwat kita nga nagapangayo kung sa tanan man nga oras sa pag-ubay. Guidance kag pagbulig sa aton mahal nga Ginoo. Hatagan kita sang dugang nga kinaadman, kinaalam, agod ipabalo sa publiko ang husto nga impormasyon
ipalayo kita sa daman nga sa isang disgrasya ining bagyo, lupok sa bulkan, linog kag iban pa. Ikaw pagid kita sining COVID-19 kag naman nga sahi sang balatian sa ngalan sang iya sini kon sa ngalan sang mahal nga Ginoo nga amot aton sini mangluluwas sa amen mga kaaksyon. Action Radio Philippine Standard Time la 7:19 na sa aton nga pagpangalagad subong adlaw yari na kita sa Huwebes no ari na kita sa Huwebes sa Pebrero 19, 2021 naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Sa balita, sa aksyon. Recently gid lamang indeklara kita sa Nielsen Survey ng Aksyon Radyo Bacolod number 1. Bukas ng aton sini nga Facebook page pagya sa aksyonradyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to YouTube kag sa aton sini nga Twitter account. Action firing line. Ang aton nga text hotline 0963-757-0874. Sa aton siri nga mga viewers, kadto lang sa comment section, ibutang ang mensahe 2 to 3 liners lang please para mabasahan taman ang iban. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na, Tob Las 9 ang takna sini nga gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Pasensya, Friday gili subong no. I'm sorry. Biyernes subong salamat kid Miss VJL Limbo. Gakalipat man kita ba? Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton siri nga pagpangalagad. Abotong headline ko bago gid lamang isa ka 63 anyos nagpanikop sang isda nakakuha sang isa ka tilapia. Binutang niya sa baba niya, nagpalak, sumulod sa baba hasta sa tutunlan. Patay ang 63 anyos. Bantayan karon ang eksklusibo nga interview sa Action Radio Bacolod sang Barangay Kagawad sa nasambit nga barangay. Action firing line. Samtang ariman nga balita baususko mga ginikanan palihog man guidance or i-guide ang inyo sa kabataan kay duha aksyonems ka minor de edad nagmotorsiklo didto sa Kabankalan na aksidente ang angkas nga nagaedad sang 12 anyos patay. Action firing line. Duha ka mga minor de edad nagasakay sa motorsiklo ay naginano ni sila iyaman wala mga lisensya hindi pwede makalisensya way man siyang mga helmet iniway tanan di na mga ginikana nila siniman. Samtang ang iban pang balita diri sa lokal, gincheck taliwat ang pagpatay kay Ryan Villanueva. Dumduman yun ng isang Valentine's Day early o kon kaagahon mismo sang Domingo, 14 ng Pebrero. Ini siya ang ginsulod sa kwarto nga ginarintahan sa isa ka resort dira sa Banwa sang San Enrique kag ginpatay mga kaaksyon. Ang pinaka-development kag update sini may ara na sang facial composite nga ginaapkyaptan subong ang San Enrique PNP sa isa sa 5 nga mga suspitsado. Action firing line. O galing lang kay ang ini nga nawong mata kag ilong lang gid ang na-recognize sang babayi to nga upod niya kay may mask man. According sa police, medyo may kabudlayan sila pero tinguhan. Action firing line. Samtang padayon nga nagatiner karon sa Nokpo compound. Ini isa ka Police Chief Master Sergeant nga nagpositibo sa nagligad to bilang drug test gid lamang. Tiara sa subong kay ginahulat pang confirmatory test mga kaaksyon. Kung ini siya bala ang nagagamit gid o kung wala sang illegal nga droga. Action firing line. Duha na ni silang isa to ka corporal ti ato na tuya sa region. Waiting na to sa mga cases nga tubangon niya. Taga Negros tanan mga kaaksyon. Diri sa Bacolod nga balita, ginapreparahan gid sa Bacolod no ati normal preparado ng Bacolod sa anuman nga eventualities nga maghinabo kon ara na si COVID-19 si bagyong Auring. Action firing line. Kag sa mga balita karon sa probinsya mga kaaksyon oy tutukan ta man karon ang OFW ha nga mga balita kay may ara kita sang talakayon subong parte iya sa OFW. Ang mga balita sa probinsya sang Negros Occidental, syudad sang Talisay, gin-categorize na ang mga lugar nga posible patigayunan sang evacuation center kung may baha gid man nga magluntad sa bagyong Auring. Action firing line. Samtang 350 kilos nga mga frozen kag meat products nga wala sang papiles ginsunog sang Cadiz City Veterinary Office. Paano ni sila nakasulod di sa aton probinsya sang Negros Occidental? Action firing line.
Ay nano nga mga asawa. Kita mo na nga di hazardous na, delikado na, kuan ina, consumption ina sa lawas ta. Pagkatapos, baligya ka mo sa way mga permiso. Action firing line. Pasensya sa mga tagpalamating aton sinitingog subong medyo husky kita gamay do si Kenny Rogers ta. Action firing line. Pwede ta kabalo kung dinihalin. Action Brian Warden. Action firing line. Balikan ko na karon maka-aksyon ang mga balita sa lokal. Bantayin nyo gid ha kung paano nakatulon sang tilapia ining pobreng 63 anyos. Sige, mga lugayawon ko balita sa nasyonal ang COVID-19 subong nga adlaw. Mga ka-aksyon, diri ko tani una ha. Diri ko ray una sa face-to-face nga ini kay ginaduso karon mga ka-aksyon sang aton sini mga otoridad. Nga kung pwede naka face-to-face na sa mga limited areas gid lamang sang 3 ka oras sa isa ka simana, do ka usik sa tiyempo, no? 3 ka oras sa isa ka simana. Guro, thrice a week, guro. MWF abi, tag 3 ka oras. Aga, alin sa hapon. TTH naman, may araman sa tag 3 ka oras, alin sa aga sa hapon. Di kay 3 ka oras kada simana, do nag-usik lang sa tiyempo. Action firing line. Tihulaton tani kay si Pebrero 22. May ara sa mga endorsement regarding sining face-to-face nga ini kaglan tawon ni Presidente Rodrigo Duterte kon paborable bara ini o kon hindi mga kaaksyon. Action firing line. Kagabi, hambal naton sa inyo palayag ni DepEd Secretary nga si Leonor Briones nga ang pungsod Pilipinas nagid lamang sa mga pungsod diri sa Asia ang wala naga face-to-face. Action firing line. Way man tara problema kung sa face-to-face, importante nga safety lang ta. Ano gibing ginapalak naton kung mabutang sa ital-ital kabuhi ta? Mayo man ka Madam Briones, ya kay gapungko kalanda sa lamisa mo. Action firing line. Kabataan ni may mga future tani ti ko magkalabutang ni salang-alang kabuhi nila karon. Ti kanugon. Ti ikaw medyo may edad ka na, ti duway ka man guro ga pinsar na sa ay sus ko. Action firing line. Anyway, sa iban nga balita mag-aksyon sa aton sining nga pagpangalagad. Oy, ariyo maing balita para sa mga pensioners naton kay sugo ho o kung ginmanduan sang Interagency Task Force ang mga servicing banks, mga financial institutions nga amo iya ang nagahatag sang mga pensyon sa mga pensioners naton nga dapat wala na sa mga appearance ang mga senior citizens naton. Action firing line. Magkuha man o kung magpasa sa pila ka mga dokumento agod i-process sa ilang sini nga pagka senior citizen or ang ilang sini pagkuha sang pensyon, dapat tinguhaon sini mga servicing banks kag mga financial institutions kag iban pa dira nga naga-provide sang pension sa aton sini nga mga senior citizens nga maghimo kamo sang way basi may mga virtual kamo dira or ano nga mga communication that the senior citizen hindi na magkadto da sa office ninyo agod mag-transact nga sa nahambal sang IETF ining mga tigulang naton nga mga utod vulnerable ini sila. Maghambal kita vulnerable, lapiton kag dali tapikan sa sining COVID-19. Action firing line. Kabay pa nga mahangpan nyo ini, dako ni nga bulig mga kaksyon para sa aton sining mga tigulang. Samtang ginalauman na sa bulan sang Marso, no? Ginpalayag sang IETF nga basi paboran ni Presidente Rodrigo Duterte ang ginaduso nga ipaidalom sa modified General Community Quarantine ang bug-os nga Pilipinas. Action firing line. Sa iban nga balita sa nasyonal mga kaaksyon, ari ang COVID-19 subong sa Pilipinas 55,058 or 555,058. Ang bag-o subong adlaw 1,901, 32,440 naman ang nagapabilin nga aktibo. Samtang 512,789 naka-recover, ang patay 11,829. Action firing line. Vaccine update kita. Suno kay Presidente Rodrigo Duterte. Atat na siya. Daw galalain na siya nga wala gihapon si COVID o kon si COVID vaccine. Action firing line. Suno dire kay Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque, inip na kuno si Kwan. Inip na kuno si Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon kay inang kadugay kuno iya mag-abot sining vaccine. Kung tani ining Pfizer nga ini, second week iya sang Pebrero mag-aabot na sa Pilipinas pero wala pa matigayon because sa pila ka mga indemnity agreement problem, mga kaaksyon o mga documents nga wala pa na process gid ini. Action firing line.
Kabalo ka, guro si Presidente Rodrigo Duterte no, gusto na gid magpabakuna, no? Gusto na gid pagbakuna or magpabakuna basi may advice na siya sa iya sining nga doktor. Action firing line. Si Sinovac mga kaaksyon, duway may ara sang 600,000 doses tani nga magaabot man diri sa pungsod Pilipinas. Na dilatar man ini nga anong rason kay si Sinovac wala pa ginhatagan sang emergency use authorization sang Food and Drug Administration. Action firing line. Pero si Pfizer may ara na ni siya sang ginatawag nga emergency use authorization iya o galing may mga documents pa nga dapat i-secure before dalon diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Sige, hulat-hulaton tani. Kay si Presidente nagligad to na naghambal nga mapavaksin na siya in public mga kaaksyon agod nga magasunod man ang pumuluyo. Majority sang Pinoy ang hindi or wala plano nga magpavaksin. Hindi ini mandatory. Hindi ini mandatoring vaccine nga ini so wala pilitay. Ang iba na hadlock sa vaccine kay basi ano ang long-term effects sa ila sining lawas mga kaaksyon. Ang iba na hadlock man because sa pila ka makit-an sa mga social media although nga ini wala sang lehitimo nga pamatuod pa. Ining mga nagkirig-kirig, may ara sa nagkalamatay, may ara sa mga allergies, may ara sa nagkaladisgrasya, sining bakuna nga ini, way pagidman sa may na-mention, diri ang aton sinuturidad nga ini may kamaturan. Tihulat-hulaton tani mga kaaksyon, kay bulo vaccine nga ini, amuning talk of the town every day, ini madula sa baba sa mga tawo. Action firing line. Vaccine gihapon mga kaaksyon, ari. Now, subong nga gabi mga kaaksyon, may isa kita kabalita nga way ko yan nagahadlok sa pumuluyo regarding kung vaccine ang paghahambalan. Nga may ara sang duha ka OFWs didto iya sa Cebu mga kaaksyon nga gin-report sa Department of Health mismo Visayas nga ini sila ang nagpositibo sa COVID-19 apisar nga nakapaidalom na sila sang bakuna mga kaaksyon. Action firing line. Soliton ko, wala ako nagahadlok sa mga nagapamati ta subong because ang tinutuyo naton diri to invite everyone, to inform everyone nga si vaccine amo ni ang dako nga bulig karon to going back sa aton nga situation nga mangin new normal og kung magnormal gid man kita sa palaabuton. Action firing line. So didto iya sa Cebu ang natabo isa ka OFW. Ang ining OFW mga kaaksyon nga nag-abot diri sa pungsod Pilipinas sadtong Enero 5, no? Enero 5 kag ini siya ang nagikan sa United America o kon United Emirates mga kaaksyon kag ini siya United Arab Emirates mga kaaksyon kag didto mga kaaksyon nakapaidalom na siya sa December 2 sang isa ka dose sang COVID vaccine. Action firing line. Sang December 12 ina. Pagka Enero 2, ang ikaduwa na naman gintira na naman sa iya. Action firing line. Pagkatapos nagpauli ini siya diri sa pungsod Pilipinas, diri sa aton, pag-abot niya sa Mactan, Cebu. Ang pila ka mga ginahimo nga mandatory diri sang Pilipinas amo nga ipaidalom ang mga OFWs sa ginatawag nga 14 diyas nga quarantine. Action firing line. So gin-quarantine ini siya January 20 bala mga kaaksyon mo kung di ko magsala or pag-abot niya diri Enero 5 rather, no? Pagkatapos gin-quarantine sang 15 o kon 40 diyas. I'm sorry, January 20, no? Sang Pebrero 5, ini siya ginpaidalom sa RT-PCR test mga kaaksyon. Ha? Ang result sang iya sining nga RT-PCR test nga ini positibo sa COVID-19. Action firing line. Suliton ko, ini siya nakapabakuna na dito sa UAE mga kaaksyon. Sang duwagid ka doses, ha? Duhagid. So meaning, kompleto ang iya sining nga bakuna pagpabaksin dito. Pero ini siya ang nagpositibo diri sa pungsod Pilipinas kag asymptomatic ang nasambit iya nga babayi. Action firing line. Ang ikaduha diri mga kaaksyon isa mangyapon ka OFW gikan sa Canada
nagaedad sang 25 anyos. Ginbakunahan siya didto Enero 13. Nag-abot siya sa Mactan, Cebu, Pebrero 25. Nagpositibo man sa COVID-19. Action firing line. Ini sila nakapabakuna man, mga ka-aksyon, duhagid sila ho. I don't know kung ano yung pinaka-first nga case diri sa Pilipinas nga ginbakunahan sa iban nga pungsod, pagkatapos pag-abot diri nagpositibo. Action firing line. Amo nang natabo sa sining duha iya ka mga persona, wala lang galing nabutang diri kung ano nga brand sang bakuna ang ginbakuna sining duha. Action firing line. Sputnik 5 bala, Sinovac bala, Pfizer bala, AstraZeneca o kung ano, wala may gin-mention diri, no? Kung ano nga bakuna, basta nakapabakuna ini sila kag amo na nagpositibo gihapon sa COVID-19 diri iya sa pungsod Pilipinas. Action firing line. Now, diri sa aton ano ka strikto kita kadelikado sini, no? Kadelikado sini. Although sa nang balko na way kita naga-educate diri ha. Ako, kami, ang Action Radio, wala kita naga-educate nga hindi kamo magpabakuna. Ang aton na naman diri, gina-inform kamo nga may kaangay sini nga hitabo, nga may ara gihapon sa nagpositive, apisar nga ini sila ginpaidalom na or ginbakunahan na sa mga pungsod nga didto sila nagikan. Online sa firing line. Sa aton nga linya maka-aksyon si Councilor Israel Salanga na sa siyudad sa Bacolod, amo ning in charge sa mga nag-aalalabot nga mga OFWs diri sa aton. Councilor, may gabi dira sa imo. Good evening, Action Brad. Good evening sila mga tagpalamate. Salamat gid sa time, Councilor. Bago ko lang gin saysay ining duha ka mga OFWs nga nabakunahan dito sa pungsod nga kundiin sinahalin, pag-abot diri gin quarantine pa sila 14 days, gin paidalom sa RT-PCR test ang result positive, asymptomatic. Councilor, sa amo sini nga case, anong mga pagpanghanda naton diri sa syudad sa Bacolod mag-inamo sini, Councilor? Yes, kung istoryahan naton ang vaccine, Action Brian, nag-sige kita sa buong area meeting, no? Nag-discuss kita with the Bacolod COVID, COVAC, no? COVID vaccine. Nakatransaction na si Mayor, nag-sige kita sa buong orientation because ang pinakadakogin sa buong stigma is that may mga balita na negative about vaccine. So kung tulokon din natin, milyon-milyon na Action Dry ang nabakunahan, bilog na kalibutan, no? Ng more than sa US alone, I think 76 million ang bakunahan. Hindi ako accurate sa numbers. Action Dry. Pero madamo-damo na ginawa ng nabakunahan, and as soon as sumulod sa Pilipinas, and for sure, si Bacolod makasecure man sang iyaman niya nga share tungod sa Mayor Dingman nung nagkita man source ng vaccine masugod man kita diri sa aton nga bakuna Action Dry. So anong pinaka-protocol, like for example may kaangay sinig pro kita saludo kita dito sa Cebu, ano nga ti way gid siya kapauli pa ara lang gid sa quarantine facility kati bisan tuon nga nakapabakuna na siyang protocol sa Pilipinas di Councilor yan, no? Bisan nakapabakuna ka na din halin ka nga pungsod pagkabuti dapat may 14-day quarantine period kagi dapat nga i-render before ka magpuli sa inyo. So nag-positive siya. Diri amo man na diri Councilor, no? Grabe man ta ka stricto regarding sini, no? Action Dry hindi makapuli ang aton mga OFW kung hindi siya mag-negative sa Manila. Pero yung tanan yung OFW sa buong wide diretso sa mga probinsya. Panaray mga sa Manila, sa Naiya, lalo na siya sa quarantine facility. I-define natin si OFW kag si ROF. Si OFW, OWA members, sila. Si ROF, Action Dry, hindi na sila OWA members, meaning turista, or nakapamana, or nagbakasyon dito sa iba niya pungsod. Okay. Ang tanan niya ROF o kung OFW, i-quarantine. Ika-5th day, i-swab. Ika-6th day, pagbuhat niya ng resulta, kung negative sila Action Dry, i-schedule na sila sweep or flight. Libre ang OWA members, si Shoulder, si ROF, ang yan ang ticket niya. Tungkol hindi na siya members ng OWA. Pag-abot sa Bacolod Action Dry, o sa mga probinsya nila, example, 7 days sa Manila, no? Pag-abot dere, dapat makomplete nila ang 14 days. So, pilang bilin, 7 days na lang. Tungkol sa Manila, may 7 days na. Plus, on top of that, Action Dry yan, may harapin kita 7 days nga
home quarantine lang sa gihapon iyan naman iyan ni Bacolod protocol. Para at least whatever happens, safe nga magwa ang ato niya OFW. I see. Hindi lang ko sigurado, Councilor, dito sa may Cebu basi we don't know kung ining duwa ka mga OFWs basi may direct flights ini sila halin sa ibang nga pungsod kung nga ang gin-mention mo while ago hambal mo sa Manila pa lang dapat negative na sila before lupad pa Bacolod dito basi hindi lang din na state abi kung ini sila direct flights nga ang direkta to sila sa Cebu kag dito gin positive pa sila sining nasambit nga si COVID-19 so diri sa aton do ka safe gid gali Councilor di ba ita dapat kabalakan kay I don't know kung naga-operate ang aton sa international flight diri nga nagarekta di sa aton sa Bacolod sila International Airport so diri sa aton do ka safe way ita dapat kabalakan ko mag-amo sa nga sitwasyon Councilor. Actually, Bray, waay kita direct flight. Bali, tanan-tanan yung OFW nag-aagigid sa Manila, tanan-tanan, no? Waay kita dito sa Bacolod. And about sa duwa na bala action, Bray, nga na-vaccine na, pero nag-positive. Hindi ko ma-explain it further because medical na siya nga team ang maka-explain na. Pero kung ako lang patuloko na action, Bray, ang ini nga COVID, bago na siya sa kalibutan Tanan, anything could happen. I mean, hindi ta mapaktan, hindi siya memorize, hindi ta siya kilala. So, wala ta kabalo kung ano ba mga possibility nga pwede pa matabo in the future kahit ito matabo siya So, basi pala kung may mga alam niya, basi pala effect pala nga, hindi mo nakasitulong ang effect silang lawas. Pero tuloko ta action, Bray. Tuloko ta kita. Inablagas ko ang news na bala nga may hindi namin effect siya. Isa, 2, 3, 4 na alam mo. Pero yung milyon-milyon na bakunahan na bala, positive pa kita man, maayos din ang resulta. Meaning, ang ginawuri talang kita subong niya, kada isa, 2, o kung 5, o kung 10, nga ako na yung nag-popular nga wala effect. Pero atong milyon niya nga positive ya. Hindi man sa mula yung highlight daw. So kung ako ipatulokon mo action, Bray, kapati kita ya personally nga ang sila bali pag-abot sa vaccine kung dagit ko siguro yung ma-volunteer magpa-vaccine niya kapati kita nga ginsabihan sa thoroughly ang mga scientists na expert natin tagwa ng pungsod proven effective nito. Yes, why ko gapati Councilor sa mga nagalapta sa social media, why ko gapati sa kay kabalo ko may ara sa mga tao nga tigubon lang sometimes kabalo naman ta administration himo istorya pero diri nagkagat ako diri because nga lihitimo ini nga information direct from the sa mga source naton sa national information mismo kag mga news dito. That's why kinanglan naton nga inform ang publiko diri sa Bacolod kag Negros pero suliton ko nga way kita yung hadlock sa ila. Naga-inform kita kag insakto gito Councilor hambal mo millions ang wala nagareklamo, duwa lang ni sila iya basi we don't know kung naman lang ni basi ma-justify man lang sa DOH So, amo na ng amo na parte sa OFW nga dapat kita wala kabalakan ang strictly nga pagpatuman sang protocol gihapon sa mga utod ta pag inabot diri sa syudad sang Bacolod. In terms of vaccine bisan sino naman way pagidman may maka-explicar bisan ang aton sini nga mga authority gani digin man too much makatag regarding mga information sini or information regarding sini kay waiting man sila gani sa mga guidelines kay kompleto pagid. Councilor, ang imulat manogyan abi sa Bacolod non ara nagin man ta sa mga inabalang daw pinaaran sa pinaka-top na gamay na lang gid kulang nga daw mabalik na kita sa normal nga sitwasyon and plus magid ang Negros Occidental Councilor. Actually, Bray, before kita mag-end, sang mag-peak ang COVID, damo nagkalamatay, damo na badanubra, ang gina-hope and pray natin is sa vaccine. Ma-recall mo ginaabot naman ito ginailas niya. Karanta nag-hope and pray, even the President si Hambal, sultan nyo lang, maabot na siyempo magawa ang vaccine, mas-solve nyo yung tangan. Saan ibalik ka sa ang aton yung heart, ang aton yung mind, ang aton yung condition, ang state of mind, tapos ibalik ka sa amo itong time. Maway tayo may ginahula sila yung vaccine para normal na tangan. Subong available ng vaccine natin. So as much as possible, we listen to the experts, no? Nasindahan din natin, I must admit, Action Brian, at first nag-doubt mo kung nakulbaan mo ko, hindi. Inabalang ka-healthy sa imo, basi mo na yan, pagdapat sa vaccine sa imo, ba na naglain, pero inabalang milyon na milyon na napavaccine kaya na-prove gida tested and proven gida, nga maayo ang effect kaya ang guay isang ikalain sa aton niya. So here comes the vaccine, mamati kita sa mga orientations, mabasa kita sa legit yung mga news, so patihan din natin ng mga expert kay through that, maintindihan natin ng aton pag-sublan para sa pagpabakuna natin
and at least ambang ganun sa akong post bala action bray. Aha. Kung okay na iya nga hindi ka, pero pamatiian ay. Yes. I-research anay kag ihibalo ang insakto. Para at the end of the day, kung kabalo ka na sa insakto, kag nag-refuse ka, at least aware ka anay. So imo na iya bala kolya tungod hindi kaya. Pero kalain na galing nga hindi ka magpa-vaccine because hindi man niya amo nga balita ang imong nakuha. Yes. So we strongly encourage our constituents na magpamati, ginanay, mamati sa orientation, mabasa sa insakto nga balita, para mag-abot ang vaccine, makadesisyon kita sa insakto. That's why salamat, kami, yes. Bray. Salamat gid sa time, Councilor. Pero ano man kuton ko lang gid liwat, na-mention mo kay na if the vaccine is available diri sa Bacolod, ikaw una ma-volunteer, Councilor, nga magpa-vaccine gid. Yes, oo. Kung ng taon-taon sistema, puti, I think ang officials, part na sila ng frontliners eh. Yes, Although ang priority dyan are the frontliners, mga medical workers natin, mga doctors natin, no, pero kung given the opportunity, action ba ako ma-volunteer dito ko yung mauna sa pabakuna. Wow, amo nang big news action an, no? Amo nang big news subong. Councilor Israel Ising Salanga nagpalayag na nga magboluntaryo gid pabakuna kun ari na si AstraZeneca. Councilor, salamat. May gabi. Salamat, Action Bray. Thank you. Salamat gid. Action Firing Line. Amo ning way pang duha-duha yang nga declaration sang sa ibanda nga agatras abanti pa kon mapabakuna o kon sa hindi. Congratulations, no? Councilor Israel Salanga. La 7:45 Action Radio, Philippine Standard Time. Action Firing Line. May flash kita. Sige, may flash ang aton sini patrol dali gid lang mga kaaksyon kay may ara sang balita nga mag-o si action dyan, no? We have action dyan sa patrol. Action dyan, may gabi. Isa ka vehicle accident action Bray ang nagluntad sa niglang mga gabi diri mismo sa area sa flyover sa may area sa Dalan Lacson, barangay Batang Sarad sa Bacolod kay ining isa black babae nagtabok sa action Bray diri dampi sa may tiilan laka flyover tubang sang Bacolod North Service Terminal. Di expect mo gina action Bray medyo madisigasigid man na ang pagpadanagan sa mga sarakyan na din dito sa babaw sang flyover. Nabungguan sang isa ka Toyota Wigo nga ginamaneho sining certain Paula Bianca Oles sang Zone 5 sa Santa Teresa Action Bray ining 51 anyos nga babae nga si Teresita Bantige ang sa sa sulod sang isa ka ambulance karon ining si Bantige samtang ang pribadong salakyan ang gining dala na dito sa may Station 3. Ang sa magulang ali si Police Staff Sergeant Richard Dimala ang Station 3 Police Traffic Investigator amo to nang niya abi kay kulang taon nato ng Sambray nagtabok kid man sa dapat hindi illegal nga lugar o kunabi hindi pwede o lagi na panagutan nga area action Bray ining babae kagti dapat siguro ang papadalagan sa babae halin dito sa may road sa flyover ti nag-accelerate gid man ina siya no galing kitik ko na mo sila sa aksidente kinahanglan nila i-hold ang salakyan pribadong salakyan bisan pa ko na taon naglabay sa ginadabilihan nga lugar o kondalanon ining babae aksyon Bray. Kita na itong ginado may bandage so kung may dugo o kung may bilang sabi siya nga ulo pero check na ito dugay kung ano din nga medical bulletin kaya ginakonscious ang record kaya ginagaan sa first aid sa sulod sang ambulance action Bray sa area 3 mismo sa Dalalakson barangay Bata Shrad sang Bacolod. Ang interview natin karon kay Sir Di Maalak, ang traffic investigator sa Station 3, ay nabuton sa natin karon kay check na to ang pinaka medical bulletin sining Pinason. Balitagikan sa Patrol Flash Report ng taglibot sa Bacolod Action San Diaz, una sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat patrol dugang detalye sa nakaroon sa aton sining pagpangalagad. Kaya dapat ining mga flyover this Bacolod ang pinakatiilan da butangan nyo na ng mga blockings da. Wag gibi blockings abi kung kaysa nagaliniso lang da mga iban nga salakyan ganing ng tamaran na bala magadtos punta. Tik yung mga tao pahapos man hala tabok da nagasarurot mga salakyan da dulom pa way pa kung kisa kung kompleto nga suga ati disgrasya. Action Firing Line. Sige, alas 7:48 Action JM isa lang niha kay gusto ko gid nga pakiniso ni mga panit sa mga listeners naton.
Pagbalik na karon dugay-dugay, tilapia, no? Bao ka kwan man ni, no? Do makayuhom ikaw pero dapat hindi gid magyuhom kay may napatay gid sang tulo tilapia nga ini. Pagbalik naton paano gid inibla na tabo? O, pasaysay ta karon na sa eksklusibo nga interview sa Aksyon Radio Bacolod sa Barangay Kagawad mismo sa nasambit nga barangay. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:49. May gabi sa mga utod tamanamyaw kita anay, no? Mga commercial kita. Si Sir Luis Sanchez, Action Brian, may gabi. Regards lang ko kay Mrs. ko kay naudula ho. Katunton isang ano bla mo, text. Sir Louie, nadulang chat mo. Hi. Leah Younger Esquivel, good evening, Sombray. Always monitor from Talisay. Keep safe, everyone. VJL Limbo, ay salamat. Richard Arellano, naga-monitor man. Si Lidonia Santillan, sa Nagasi, salamat, gid. Merly Gonzaga, good evening, Sombray. Pray lang ta nga masperta sa Bagyo. God bless, stay safe. Correct. Renz Aguilar Lumawag, good evening, Sombray. Watching from Estefania. Noel Amar, salamat, gid. Na share na likes pa. Salamat gid. Jose Rone Cipriano sang China naga-monitor man. Basi pwede nyo ma-share nga aton sining kuana. Aton sining live, no? Lilia Taton, salamat gid. Ang iban nga radio station ga claim number 1 man. Ba ilada sila na ya. Kami once mag-claim kami, sigurado ginaya. Ragnarok Mungon, maayong gabi Aksyon Bray. Good evening man sa asawa ko nga gapamati gid permi sa aksyon. Sa magulang ko gapamati man sa UK namian gid siya kuno. Salamat. Sir Noel Amar, tamiyaw ko utod ko nga si Perla Derla dira sa Celine Homes, Barangay Estefania. George Gargasiran sa Barangay Singkang. Jose Rone Cipriano again, naga-monitor sa China. Kativer Eva Gradas Baterna. Ed Suerte. Lolita Fabila. May gabi Action Bright, tamiyaw ko lang si Fred Fabila, gapamati gid subong. Baw, salamat kid. Veronica Santillan Manukan, may gabi, monitor lang kami Bray, lawig man ka brown out ba? Ayo, brown, Sineco, Basiwa, Prime Water, ay palariho lang yun ang ila serbisyo subong. Ambot nag-inano ni sila. Erwin D.B. Gonzales Araman, Flor de Liza Duran Gutang, good evening, Sombray, watching from Sitio Natuyay, Barangay Kudkod. Wow, San Carlos. Mga Duran family dira, Rimotige, Murden, Clarion, ano pa ba? Fernandez, mga apelyido diha sa kuan sa Natuyay, Barangay Kudkod. Gimingaw makog Natuyay, burag kaduhar, di ko kaanha diha. Purti mang taasa. Gikan kog manbanaw sa una na mutangas das bangilid kaayo porti daghan ng unggoy panglagson pa may kay mga unggoy pud mga nawang namo ba. Mike Lawrence Esperagosa naga-monitor sa Alihis, salamat gid. Jolie Derla Celestial Honco Tagsmana, good evening Sir Bry, watching here Cambridge UK, more power sa inyo program, mabuhay, God bless us all, salamat. Si Mike Lawrence sa Tamyawya ang Torrevilla family. Daw parinti ko. Torrevilla kuya galing. JP Aghina, naga-monitor man. Albert Salcedo, monitor man live sa Isabela. Pedrinia Ironman. Aksubray, maayong gabi. Always kami gapamati sa imo. Gapanyapon kami gapamati sa imo. Ang sudan uga. Uga kag tinapa nga may repolyo dugang namit gapamati kami Aksyon Radio. Wow, amo nang manami da. Halik kay Michael John Season, good evening Sir Brian, monitor gid always from Chato Elias Paranaque. Keep safe to all. Energy Fans Club, greet ko lang Victorio Hison Jr., Kent Cesar Barcelona and Season Palma family, Sampurok Brotherhood Sumag, salamat. Tungburan, Tuario naga-monitor man, Barangay Kapitan Edgar Tuario, sa Lalagsan, La Castellana. Ang iya sa wife niya si Rhea. 4 kids, Aming Princess Kagzeya. Si Rosie, Nanay Rosie, Tatay Tinoy, Mayor Romayla Nicor, Kagawad Shay, Potot Baltazar, kag Jigjig Toledo. Christine Binies Villalubos. Elizabeth Malaka Kalamba, Gamala, si Nanay Elizabeth. Naga-monitor subong, greet niya lang si Liza on her birthday today.
Greetings from BCRHS Class 74. God bless and more power. Kativer, good PM Magsumbray. Shout out lang lihog Nora, Bibot, Dino, Siridon, Maricris, Mitoy, Arquio sa Barangay Araal. Si Rockney Miliano. Good evening, Sumbrayan. Gamonitor gid kami live from Barangay Felisa. Salamat gid. Hilda Catalogo Vicente, may gabi Sumbray. Good luck sa program nyo. Idol, monitor lang ko di sa Manila. Salamat. Good evening, Sumbray. Ask ko lang kung tuod nga kung magpuli na sa Bacolod, wala na gina-quarantine from Japan. Gina-quarantine siya Japon. Jose Rone Cipriano, may gabi counselor. Alex Montesa, may gabi counselor Ising Salanga. Nonoy Castaneda, Action Bray, good PM. Vaccination does not mean nga hindi ka na malatnan sa sang sakit. Ma-effect ka man gihapon, ang mayo lang na nga effect sang vaccine kay may immunity ka na sa sina nga virus. Kag hindi ka na matamaan kung ma-infect ka ulit. Like flu vaccine, bisan mabakunahan ka na, pero nagkaka-flu ka man gihapon, pero hindi ka na gin matamaan because may immunity ka na. Salamat. Emily Nobles Marabot, taga-monitor man sa Pasig City. Vanessa Mayo sa Minnesota. Rose Guevara Araman. Chris Vilma Reyes sa East Homes 3, Barangay Estefania. Salamat. Jamel Florendo. Stay safe always. More power. Exod Radio Bacolod. Ken Docto. Good evening, Exo Brian. Monitor lang kami FB Live sa Tangob. Patamyaw ko lang si Nong Atan Natavio, bilog adlaw kag sa Natavio family. Salamat gid. Pao. Jen Oy si Sir Araman, Vanessa Mayo, Action Bride diri sa Minnesota State, gamat-amat na dula diri ang COVID cases. Soon madula na ini si COVID-19 kay tanan may bakuna na. Thanks, ARB number 1. God bless. Thank you gid. Bacolod Welders, good evening Sir Bry. Pamati kami diri sa Barangay Granada team Bacolod Welders kag team Zeus Dog Cage. Wow, mga friends na da. Greet lang kay Jobert Hersaba kag Junior Salas. Salamat gid. Wow, salamat gid. Bacolod Welders na gid ang ngalan mo subong sir, hindi na kay Dog Cage lang ha. Hindi lang kay Sosa Dog Cage ha, as in Bacolod Welders na. Going wide ha. Imbang Jocampo sa Maaw. Larry Humayaw Araman sa Gardenville taga-monitor. Emilia Hamilo Bangguanga mang, good evening da sa imo. Jovi Monares, Love Gayuso. Joan Mel Araman sa Victorina Heights. Intong Matibay sa Isabela, Espanya. Salamat. Roderick Alcantara. Good evening, Sumbray daw pigaw ang signal ta subunghaw. Nga agap kipaw-kipaw. Julie Derla Celestial Hongko Tixmania. Sumbray sa tanan nga quarantine days, 21 days tanan before makagwa sa balay nila. ROF kag OFW. Gregory Cordova, naga-monitor man. Eden Ligaspe, watching live Barangay La Granja, La Carlota. Aljen Baring Araman sa San Carlos City, Negros. Oy, may gabi idiha. Salamat dyan sa pagpaminaw, San Carlos City. Eddie Jones Kalinaw, happy watching from Angeles, Pampanga with Alvin, Mark, Nestor, his wife, Analo, from Dawis, Bohol, and Mommy Josephine, thank you. Carmelita Villarino, hello sir. Jessa Joy Makawili Araman, greet lang Lorina Makawili sa Shinda Isabel, Barangay Sag-ang, from Jessa Joy Makawili live watching from Balite, Batangas. Aljen again. Sige. Azucena Cabales Aurelio. Dolph de la Cruz. Ixon Bry, shout out na kay Butsok kag si Chris sang Mandalagan. Dave Quaha, si Sir Dave Quaha. Sir Bry, tamyaw ko lang kay Alvin De Vivar. Birthday niya subong sir, hindi ka kadto kay duty ko. Padalaan may grab food, grab food panda. Pwede mo na sir maayo. Phoebe Achibar Islao, good evening Sombray, idol kaginamon, gamonitor lang kami sa Punta Taytay. Janet Panerio, nagamonitor man sa Saudi, mga Panerio family po diha sa Natuyay, salamat sa pagmonitor. Ed Hilado Araman sa La Carlota, Jilly or Jolly May Celes, may gabi Sombray, tamyaw ko lang Papa Jerry kag Mama Ibay, pamati Barangay Amay ko. Ay, okay. Dira ko kagina sa amay ko.
Naglagaw ko sa amay ko, no? Philip Laurente. Naglagaw ko sa katubuhan nga di akon. Pedrinia again, Iron Man. Ginagreet siya lang si Judith, apo ni Mama, mga apo ni Mama Judith, si Mariel, Pupen, Kit, Toto, Hercules, Charmel, Gabriel Putot. Wow. Hibes Rosca Gamuzo. Good evening, Sir Bry. Watching monitor gihapon, Timor-Leste. God bless. Always happy weekend. Sige. Ma-relax lang kung gamay ha. Balik ko dugay-dugay. Di ko maghalinda kay Mistorya ta tilapia pag dugay-dugay, ha? Okay. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin. Tod mga kaksyon, may gab ilang, Arya, na may kagin text mo sa akong liwat. Nagapamati sa Purok Minuro, Barangay Amayko, si Manong Noel Tatok Dulaka, Tatay Doming Dulaka, si Nanay Lizel Dulaka. Salamat gid sa pag-monitor kag salamat man sa pag-akomodar kay ina. Action firing line. Parte, no? Nami sang lugar nila to, pupungko kato sa dalom sang santol nga may ara sang lululamisa ka magpangapi sa aga tapos nagasilak ang adlaw taga alas 7 sa aga. Action firing line. Dula ta nga problema mo kung taga syudad ka kadto to sa Amayko nga lugar nga ini katahom. Action firing line. Sige, no? May nagareklamo sa Tondri. Ambal niya, good evening, Exxon Bry. Prime water, wala tubig sa Purok Masagana, Alihis. Pasugiron, mayo sila basiwa. Wala man, perme, water. Aman, prime water. Thanks, Exxon Bry. Amigo ni Kwani. Ay, sus ko nagaugtas ka, sir. Ako nagaugtas man. Action firing line. Kung nakabati ka kagabi sambal kung ginpaligo ko kahapon sang hapon, isa ka container nga mineral water. Action firing line. Prangka ina nga istorya kay nga halin alas 2 kahapon wala tubig. Hasta nga manog lakat na ko di sa akon nga trabaho, manog alas 4 na way kay ginpuluton ang isa ka container sa gwa nga ilimnon ko way ko ibubo sa labador kag iligo. Action firing line. Ang balibad sang prime water, ang DPWH ko na nakabungkal sa ila sining line dira sa may barangay Estefania. Ti sa Alihis may ginbungkal man tong DPWH. Action firing line. Ano dululungan ng DPWH kapang bungkal sa dalan kay sa Estefania na mungkal man to sila sa Alihis na mungkal man. Pero nagligad gabing ila nga alibay to nubo kono daw ka nubo sang pwersa sang bulk water. Porti sa pagkamahal paning bayad sang mga bulk water ngayon pero ang supply sang tubig way waay man. Action firing line. Kung isang basiwa way waay gid kay nga
Sagi ka pangwa sa mga kontraktor nga ang source mo isa man lang, buro-buro man lang yapon, way man iban nga dugang ni. Action firing line. Dali lang kay pabasan taning promoter. Ambot, anong natabo sa promoter nga ayoon mo pa interview ga kipot lang ni mga baba nilas ni? Action firing line. Ano hindi ka mo ka-explicar kung paano nga wala tubig ning Bacolod nga amo nga sitwasyon nga nahuya ka mo iya magsagi kambal di sa Action Radio agod pabalon publiko? Anong sagi nyo kapanago da sa tukiban nyo? Karon magkalamatay tao di sang kauhaw ka kainit kindi paligo, di ka mo gyapon ka-explicar, prime water, basiwa. Ano nang ginaobra nyo sa Bacolod man? Action firing line. Way pa ka mo na ikaw umpisa, laya ng performance. Action Brian Borden. Action firing line. Last 8:04, Action Radio Philippine Standard Time. No, dali gid lang kay manamyaw ko nalipat na ko sa talamaya won kay way ko paligo gapon. Good evening, Sumbray. Monitor ko diya kada gabi. Si Yob Nigles ang Barangay Granada. God bless. Salamat gid no. Action Bray, ga-monitor kami diri sa Barangay Naga sila Carlota, Mercy kag Boy Salmorin, Esther kag Carlos de los Santos. Salamat gid. Useless gani magpabaksin kay masudlan ka man gyapon ka virus. Kay dapat immune ka na mga bakterya nagsulod sa body ka human. Okay. Good evening lang da kay Nono Miravalles. Okay. Dalagi lang. May nga Sir Bright, tamyaw ko lang sang maayong gabi akon partner nga naga siya. Salamat. Salamat. Upod sila sa partner niya. Good evening, Sir Bright. Nag-monitor me sa San Carlos. Oy, kumusta man diha San Carlos, Ron? Kumusta man mo diha? Ayos ra bang? Paliyog kong pangita ning Gerald's Lechon. Oy, kay wala gyapon ni siya. Napa ni siya? Still exist? Aning kalibutan na? Gerald's Lechon, gipangita ka dinhis Bacolod, kiwa gyapon ka kabayad ng imong mga gipang-into dinhis Bacolod. Action firing line. Sa kasaka ka diri sa Action Radio, unya mo ingon-ingon ka pa, mutikal ka pa nga, pangbayran ako to sila katong wala na hatagan og baboy, unya dungagan pa jud nato usa ka lechon. Kalami ng bitbitong lechon ipokpok sa imong ulo dong. Action firing line. Purti kang ko sa Bisaya paksyonem, laga-la kayo ka. Action firing line. Ano nang isa gani ka alibay gani ng ang butigon bla no na gani. Gakalipat nako. Bilat iba, hindi na bilat iba. Ay. Bakakon. Action firing line. Maoday na bakakon ka. Action firing line. Bakakon kay ka dong Gerald's Lechon. I'm sorry. Oo, taga San Carlos mo biya ko dong kibakita ta diha. Pakan ako ng lechon nimo nga naay Shanghai, naay Chicken Joy, naay kuan igo ay susko. Basi mag-request ka mo or makitaan ka mo sang promo ni sa Gerald's Lechon nga ini sa Facebook. Nga may mga promos lang nga 4,000 pero kung tulokon mo gid sa picture niya bili niya Action GM daw 7,000 no. Hindi kay ka mo magkuan-kuan na kay nga kung mag-ara ka mo sang birthday party abi nang invite ka mo kay may lechon mo na. Disgrasya kay hindi mag-abot yang imo sa order ang imo nga mga bisita magutman ikinahuyan ka pa. Action firing line. Tiyan mo nang reklamo ho. Gerald's Lechon gipangita ka pa dito sa Oriental Negros kay nag-issue kag PDC dito 600,000 way unod. Action firing line. Unsa man ang kalakihan ni Mudong? Unsa man nga magtarong-tarong ta ba? Og mo negosyo. Og gusto mo lago ni mo negosyo, tarungon pag negosyo dili kay binuangan ng mga tao dinhi sa Bacolod. Action firing line. Gasaliguro ka kay isog ning Bisaya sa Ilonggo pro. Ang Ilonggo usahay masuko ni sila bisang ingon nga animal ka pro lami ka animal ka. Action firing line. Sir Dave Quahaw gotoy utoy kadlaw. Kabalo kang migo ni Sir Dave Quahaw, Action JM kabalo ka kun ano? Way ka kabalo Action JM sugiran ta ka. Urang gutang. Action firing line. Last 8:07. Dire kita sa istorya tilapia. Boare man yo. Kaluluoy man ni sa isa ka 63 anyos. Nga taga hingagaw na kamo dayon tawag ha kung mabatian nyo ni. Taga Barangay na Auhang. Gasalas Action JM pangita di nang Auhang na Auhang man. Ano nga di nga city man ano nga banwa ni. Grabe research na yun no. Ngita. Gaululugtas. Barangay na Auhang, Syudad, secret. Ini siya maka-aksyon inablang pigado ang pangabuhian sa uma. Pagkatapos, wala ibakal sudan, nagkadto sa isa ka punong kag magpang sikop ka isda nga may ara sang tilapia kag bangros.
Ining 63 anyos nga si Tatay Eduardo Rodi Tihok, nakakuha siya sa isa ka tilapia. Ang tilapia, kung pahambalonta si Barangay Kagawad Emiliano Holguin. Daw 3 katudlo ko, no? Ti ko mag 3 katudlo, gamay lang ino. Do gamay-gamay siya. Kung mag-4 siya, kung di do lapad-lapad na ginman. 3 katudlo, ti gamay. Nakakuha siya sa isa ka 3 katudlo nga tilapia. Kag binutang niya sa iya sininga baba. Kay gusto niya nga magsikop pagidliwat. Action firing line. Ti kabalo naman kitang tilapia sa pagkadanlog sini, no? Sus ano man yang imo yang nga pagbutang niya sa baba, pumalak ining tilapia. Pagpalak medyo bumukang babay aksonams. Sus dumahog gid sulod sa babaya. Pagdahog sa babaya, dumiretso gid didto sa iya sininga tilaok. Action firing line. Kundi nagkurog-kurog ang pobre nga tigulang, nagpangita sang tabang, gintinguhaan pagutani nga kuuton, ginkuot ang baba niya. Way gid madala aksyon ng ang tilapia may mga sirik na, buti dumahog ito sa puwak, yati ining puwak na daan. Once ka may ma-insert na dira nga medyo tulutiga action di ba ga-expand ni saya? Gadako, nagahitad ni saya? Dumasok ginto sa iya. Action firing line. Tididto pa lang iya sa kwan, sa lugar nga sa punong to, nagapalang gitom na siya. Ginbiyahi ini siya sang rescue mag-aksyon 10 kilometers away pa pakadto sa proper mismo. Ti pagkabuto medyo gaginhawa pa man according kay Kagawad Holguin mag-aksyon. Pero ti napatay ginining kaluluoy ni 63 anyos. Action firing line. Pamati ko sa inyo eksklusibong interview sa Action Radio Bacolod. Bali, una sir, siya nagkanto na to sa kurang pork magitan. O may pispal ng puno, gidya akong tawagon ta puno kay ginabuyan na sa bangro, kasi may mga talapya galing sa subog. Ang isda dira talapya. So nagkanto ka na paniko, inang persona nga si Rodi Tihok. Bali, sa pagpanikot niya, nakakuha sa sang talapya, din butang niya sa baba, din kagat na magsikop naman luwat. Okay. Dason, pag sikop niya, nagtalak ang isda sa babaya, ablihan niya damay ang baba, nagsunod. Uy. Pagkamo tungo nagtuba nga may nakakita siya na taga dito man, din buligan. Kaling tungod sa kalayoon man distansya sa aton nga mga motor o tricycle din plangan ka din dalata. Tawag mo kami siyang rescue di ang sadra sa barangay Hilmotilia watay siyang rescue ko tol dito pa lang sa area nagapan dito na di sa kaginawa gumo basi na dito pa ang kalapyat. Okay. Mga ano kadako nga talapya ni Sir Man? Mga sobra ko sir, mga 3 katublo siguro ng talapya at nagbutok puro sa tilapya. Oo, kung magambal kita dito pa lang sa area sir. Oo. Pinakita na mo, dito pa lang sa area, daw gapanggitong na lang yung naguya at ang mga kamot na bla, gapanggitong na po, laga sa siguro niya pag ginawa nga maginawa gisa galing tungod nagutok guro ang isda sa iya nga tilaok daw hindi ako na nga hindi na sa kaginawa kag may nagawa na yung dala kag kuha man ang rescue natin kasi automatic man ang rescue natin sa siyudad ng Sipala dahil ng sistan galing tangapin sir ang persona nga ginala natin daw pagalin sa area daw kapangitong na nasa. So pag-abot ito sa Rural Health Unit, sir, gindeklara gid siya nga patay kagawad? Daw, hindi pandig man sir, kasi sa nga sa ginakarga daw, gaguro ginawa pa po, daw, diriya sa pagalin, napanggitong nagbigunsa. Pero tinapatay gini siya, no? Oo, pag-abot si Primary sir, patay na kita dito. Mga pila ano kalayo halin sa lugar sa insidente ning Infirmary man? Halin sa sa pista na naging kano niya sir, halin di sabon guro mga 10 kilometers, kaya halin sa Montilla kasi pala 7, halin sabon mga 3 ano. Sukalawig. Mga 10 kilometers, oo. Okay. So, pilang edad si Ninong Eduardo nung Rodi?
Mga sobra sa minta siguro, sir. Sobra sa sinta na, no? Senior citizen Oo, na, no? sobra. Oo. Mga lapit-lapit na 60 bro, mga sobra sa minta. Muna, mga... Okay, amo na makaksyon ang porsyon ng sa interview naton kay Kagawad Holgin mga kaksyon, ano? Firing line. Next time, sa mga utod naton, kanaga panikop, bala ka mga isda. Hindi, dala na lang kamo suludlan, no? Pwede man kamo kahimo gani isang kagimanta pamunit so nasa Bago River, bla? Gahimo kami niya sang daw ginakwa man na na sa may paklang sang kahoy gani kag may ara sang singit-singit na pag nakakuha ka tilapia son GM tuhugon mo lang nang iya ding diriblan niya ho na baya tuhugon mo na kay butang skili dahil di na nakaplagyo Action firing line. is tatay guro sa katuman kaya ang excitement ni tatay guro nga ba may isa pag ito nga dalakpon dahil nyo lang butang sa baya kay lagson pag ang isa ti pumalak ko ti sumulod gid ti kadako giman to sang tatlo na tatlo ka tudlo na to, no? Last 8:14 na sa aton sini nga pagpangalagad mga action gina-endorso ginaton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 pampabakod sang immune system plus sa aton sini nga pagpangalagad. Ano ining balita nga may ara sang pinanglubong iya nga mga frozen foods so? No, dira sa syudad sang Cadiz kag 350 kilos pa ini. Paano ina nakalusot diri sa aton? Nga away ini sa mga papilis ini. Action firing line. Karon kagiban pa nga mga balita kag kahandaan man sa probinsya tutukan ta sa aton sini pagbalik. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako si Dr. Faye Abigail Fortich, isang private medical doctor. Si Manang Lilia Taton Kaluoy mandala siya rani Soloflan or Suludlan. Katugulang naman ani paminsaro niya man. Si Abrinica Windel, good evening. Sobrang mati lang kami di sa Purok Pidring, Barangay Estefania. Salamat. Rosalina Arellano Espadero. Salamat gid. Jody Florentino daw kangilo man na action Bryce ang natabo kay Choyman. Gani man na. Noel Amar, Sir Brian, no water and no light sa basiwa or mineral water dapat i-minus sa bill nyo, Sir Brian. Girly Sumugat, naga-monitor sa Pahanukoy. Hilda Catalogo Vicente, Action Brian palihog tamyaw sa utod ko Helen Generosa and family. Hacienda Palincia, La Carlota City. TY Gid, God bless you. Salamat. Good evening, Sumbray. Gasigabong naman Akson Radio sa Sindaman sa Layaw, La Castillana. Leo Gritland, Joben Panis, Chive Biring, Sam, kag Nonoy Dilion, Nanay Angging, Tatay Rene, kag si Choi Noel. Salamat, gid. Shaira Crystal or Crystal Rojo. Good evening, Sumbray. Ginatamyaw ko lang family Amson, gapamati gid while gapanyapon. Wow. George Gargasiran, ahay kasakit ba? Tuslok gid puwak ni Choi, gani. Sir Bia Jonathan, salamat gid. Janet Flores, Sir Brian, ginkamusta ko lang mga apo ko sa Hacienda Pamaso, La Carlota. Galing mo, Sir Brian, magsalita ng Bisaya. Jaime Manukan, good evening, Sir Brian, diri sa Dumanan. Nagtulo-tulo ng tea sang prime water. Ti ang nila ko no, si Stefania, may kwanto mo. DPWH ko no. Ti nagdululungan ni pangbakho ang DPWH. Action Bry si Kativer. Sagad si mo mag Cebuano ba? Kita gud nga bisag asa ra gud maabot gud. Abot yan Tacloban, Mindanao, Bisaya yung tao dito. Si Maria Cha Lanzar, good evening Sumbray. Security guard Givara, pamati gid sa imo samtang duty sa Hacienda Balbina, TY. Wow. Ons Herida Barrera, ga-monitor man. God bless. George Gargasiran, padayon na Akson Kadamo na lingaw sa Bisaya ko. Daghan jud gapaminaw sa San Carlos ba? Bitaw. Elizabeth Gamala, Ray, lubog man Japon ang tubig, kung agad daw plain coffee, hinay man Japon ang tubod. Tidira ka na lang salod na tapos initon mo.
Ay, sus ko, prime water basiwa. Sir Dave Quahaw, migo ko maghanot. Amo na iya ang migo ko maghanot. Good job. Ligaw-ligaw lang na, sir. Judy Florentino, Action Bray, galantaw ako si mo permi from Osaka, Japan. Wow, salamat gen. Alex Montisa, Sir Bray, gasugod na ang listing bahin sa vaccination. Mas credible pa ang mga lokal ta nga mga politician compare sa nagapungko ta sang kasoy. JC Pilopero, Action Bay, pa-shout out si Mac kag si Maui, watching live from Cabancalan City. Jocelyn Libondis Puho, Araman, ang hambalya wala subong basiwa, kag ina pa, kagina pa. Lilia Taton sa Gardenville, wala man tubig. Action Bray, mineral water, paligo, kag panghugas, pinggan. Wow. J.D. Sukatan, kuri ka dyan, prime lang, wala tubig. Opir Megali, I'm sorry. Virgil Pinda, Action Bray, good evening. Late ko ba? Nag-via cruises pa kami daan. Bag-ulang ko abot from Silin. Sa gihapon, keep safe and God bless you always. Ay tuod. Gerald Sitoy, review lang karon naya. Good evening, Action Bray. Tamyaw ko lang mga amigo ko da sa Barangay Granada from Maymay Prutasan. Wow. Riza Alvarez, good evening, Action Bray. Listening always in Minnesota, USA. God bless. Always keep safe. Chim Pagram, nagalantaw gid sa si Manang Grace Sol. Salamat gid. Alright. Diri sa lalom kita. Roth Kuzawa, nagamonitor man sa Tokyo, Japan. Sonny Hoxon Bayer, alihis daw coffee ang Amon Water diri. Ano na lang ni man? Baong. Prime Water, basiwa. Maluoy man ka mo. Action Bray, Bisaya. Di na to man. Bisaya, gali. Bisaya, gali. Sinsyagid. Bisaya. Myla Dikito. Salamat. Riaglo or Naldi Mijay sa Hong Kong. Mihay guro ni ay, no? Salamat. Sherwin Hugos, mayo lang pagpamati, Morina Esconde sa Russia, Barangay Sibukawan, Isabela. Noel Amar, tamyaw ko lang friend ko nga si Vanessa Mayo sa Minnesota, Amerika. JC, nabasa ko na kayo na. Alright? Belated happy wedding anniversary, Toto Richard Magwan sa La Carlota. Rodilyn Alvarez Bayabado, naga-monitor man. Jody Florentino, salamat gin. Sige. Relax ko pagkabalik ta, dagko nga balita, pag idulot na sa inyo. Las 8:21. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sumsay ang mga kaintangan. Responsable at pagbalita, kagaya nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
sandigan. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Ginatamyaw naton si Madam Raquel Di Maala. Good evening sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Thanks Action Bri. Diri lang kami sa Barangay San Juan, Banwasang, Pontevedra. Salamat. April Mal Iliorca Orsabia naga-monitor man. Katiber Action Bri monitor si Choi Ben Binido sa Porok Orchids Konoha, Binubuhan, Bago City. Thank you and God bless. Araman si Bilia Iska Milia naga-monitor sa Charito Heights, Granada. Mila Gallego naga-monitor live sa iba program. Mila Gallego, Porok, Progreso, Takuling. Susan Gonzales, salamat man. Jody Florentino, naga-monitor man sa Sinimat Tinion. Bao Action Bri, partibala sa nagabike. Tani may oras man sila kung ano nga oras hindi kay rush hour. Kag sa dalan pa damo sa lakyan. Kabudlay Konkisa. No? May bike lane kita sa Bacolod. Di galing bike lane ta. May ara man sa naga-standby nga mga talyer. Action Firing Line. Oo, ang mga nagabike da, medyo pulo pahigad-higad makamukong kisa. Ano? Okay. Maing gabi, Sir Bri. Tamyaw ko lang sa maing gabi. Akon partner, okay. Action Bri, ang butigon sa Cebuano, butbuta. Butbut. Pwede man to, no? Baka kun butbut. Pareho na sila. Basta, kung si Lunggo pa, butigon yan. Action Firing Line. Good evening, Sir Brian. Tamyaw ko dira sa mga pamilya Similiano. Pilido niya kabalan gini, basta sumala ko ni karon ha. Basta kabalan imo text diha, dilapas ang maayong gabi si day and night naga-monitor indang ni sang Manghanoy. Sige. Pasensya ko kisa ako nagabasa kita doga utat-untat kita kay gina-check ginaton. Good evening, Sombray. Ginatamyaw ko akon bata Roy de Los Santos sang Barangay Batuan, San Enrique, Negros Occidental. Action Bray, good evening. Diri sa Tangob wala man tubig, duha na kaadlaw. Ahay, do bilog ka Bacolod, di subong ka reklamo sang wala tubig, no? Action Bray, good evening. May tani kon madayon nga madala na ako sa pensyon sa senior citizen, mas 67 na ako. Wala gihapon madala. Ay, di dapat sang 60 ka palang lola, yan naka-pensyon ka na. Action Firing Line. Basing way may naga-process dira lola sa imo da, ipa-process na sa imo nga apo kabataan. May gabi lang kay Kian Angelo, halin kay Lolo Jomari, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalaga. Action Firing Line. Sige, check naton sa Action Eden Aboso, Sinimatrion, sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial, no? Kaya balita na Action Eden dito, ining preparasyon sa Negros Occidental, sining bagyo nga si Oring mga kaksyon. Labi na gid dira sa syudad sang Talisay, amo ni nagtulo tamaan gid, no? Plus, inin 350 ka kilo sa mga frozen foods, dito sa syudad sang Cadiz, pinanglubong, no? Kay mga papilis, medyo kakulangon. Action Firing Line. Ay, nano. Si Dako, idol hindi na bike lane, kundi parkingan. Husto. Ginimo nila parkingan, talyer, imo nila bulkitan. Ambot kundi ng DPWH dis Bacolod, tani pinanghamros nyo ning mga ari sa bike lane, nagatungtong nga hindi na daila. Action Firing Line. Romy Agsam, kung kisaan taga DPWH pagkatapos nila butang na, duway naman sila yung kasapak. Ay, sus ko. Kulang gid sa maintenance bla. Dalig lang ari sa Action Eden Aboso. Action Eden, good evening. Good evening, Action Bri. Sa tanan natin ng mga ka-action. Ka-energetic ba? Good evening, Action Bri. Okay, sige. Ano gusto mo, okay na to? Okay na? Liwat-liwat. Okay. Intry ko liwat din. Sige. Sa aton nga linya, Action Eden Aboso, pasok! Good evening, Action Bri. Thank God it's Friday. Hindi siya pala ready. Sige. Ako ginaya. Karon makinggan naman to di. Halong kagid sa pag-umog-ugom sa tilapia nga ulo, Action Eden, ha? Gani, grabe Action Bri, no? Nagapamati ko kay ina. Favorite ko pa naman ang tilapia. Ate, kon dido na siya, wagid problema. Hindi lang ng buhi. Hindi lang ng buhi. Grabe, no? Oo. Kag sa ulo, yung pakinagat daan, bausus ko dumasok. Action Eden, go ahead. Yes, Action Bri, kahit speaking, na tanan subong siguro nagapanghanda man sa sining Bagyo Auring, although diri sa palibot sa syudad sa Bacolod, Action Bri, makanay-kanay man ang aton sining panahon, pero hindi mo mabalaan kung matupa ang ulan o kung mabaskog ang matudo pagid ang huyop sang hangin o kung ano nga sitwasyon, pero mas maayo
na magpreparar na lang sa tanan nga oras action Bray. Kay ti una diri gin-categorize na sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Talisay ang mga lugar nga patigayunan sang evacuation kung magluntad ang pagbaha dalaman sang sining bagyo Auring. Kay ti hambal ni Talisay City Administrator Attorney Jose Jonathan Yaldama nagpapanaog actually sang mando si Mayor Neil Lizares kun diin action Bray on standby ang mga DSWD, DRRMO kag rescue team sang syudad para sa kung anuman nga kalamidad ang magluntad. Dugang pa preparado naman action Bray ang ila sini nga mga evacuation sites, evacuation centers, kag handa naman ang ila sini mga food packs, mga hot meals, kag iban pa nga kinahanglan sang mga residente kung mayara gid man sang evacuation nga patigayunon. Ginmando man action Bray ni Lizares nga kung mag-amat-amat na gani damol ang ulan, ipa-evacuate na action Bray ang mga pumuluyo kag kung may pamalibad, ipatuman sa ila ang forced evacuation. Palayag man ni Aldama nga sa categorization ng LGU, una diri ang mga residente action Bray nga malapit bala sa suba o kung sa mga baybayon, ikaduha ang muning mga lugar nga o kung masami ginabahaan, kag ikatatlo ang kung kinahanglan tanan na ang evacuate action Bray. Pero sinobalay ang nagapangamuyo na may magluntad sa nga mga kaangay nga mga insidente action Bray. Kaya kisa nang mas mayo na lang action Bray magpanghanda ka, wala ka man dira yan nagapangamuyo nga madayon ina or hindi masayang ang imo sini preparasyon, mas mayo na lang manginhanda ka sa tanan nga oras action Bray. Kaya wala man may madula, importante safety lang. Kaya na action Bray kahapon ay nagperma si Gov Lacson nga ang bugos nga probinsya sa Negros Occidental ang ginpaydalom sa blue alert status, pero subong gid lang nga gabi subong gid lang action Bray nga adlaw ay red alert status na ang ginpapanaog man ni Governor Eugenio Jose Lacson action Bray. Although nga ang bagyo Auring nagapadulong sa Philippine Sea east of Mindanao action Bray no. Pero amo to balang una-una nga mga forecast nga magalabay kung magaagi siya sa Central Negros. That's why nga tanan kita diri kita mismo nagapanghanda man action Bray no. Although kay nagin mention ni Sir Dave Quahaw sa aton sinilakat sang panahon nga medyo nagdasig ang sining lakat, pero naghinay ang pwersa pero di gyapon masaligan action Eden. That's why tonight bago mo lang gin-mention naka red alert status si Gov Eugenio Lacson diri sa Bugos nga probinsya ano. Correct action Bray. Kay naman ginpalayag ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz nga ginapaprepara na ang tanan nga mga local DRRMO sa kada banwa kag syudad sa mahimo nga pagluntad sang pagbaha action Bray sa pila ka mga nasakupan nga lugar. Wala lamang sa pagbaha, ginakabalakan pag action Bray mga landslides bala o kung ano nga mga insidente nga mahimo magluntad tugaman sang bagyo. Pero naga-inventory naman sila sang mga kinahanglan mga equipment action Bray sa pag-evacuate. In kaso por kaso, inventory man sila sang supplies sang bugas, mga delata action Bray o kung ano pa dira nga mga pagkaon nga pwede ma-augment o kung mahatag action Bray ma-distribute sa kada LGUs kung may ara gid man sang mga maapektuhan sang pagbaha action Bray kung magluntad gid man. Pero padayon lang gid kita kung tani mga muyo nga hindi ini action Bray apekto man sa aton diri tanan sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, subong man sa syudad sa Bacolod. Okay, hindi masaligan action Eden ang lakat sang panahon. Imagine mo to sang Enero pag bukas tagid bagong tuig, ulan-ulan man to tagani, pero ilang tawa ba lang norte nga mahin sang probinsya halos linikop gid sang pagsaka sang tubig action Eden ano? Correct action Bray. That's why nga mas mayo na lang gid nga mangin mabinantayon kag mag-ululigmat sa tanan nga oras kay action Bray kabalo naman kita
usually nag-strike ang pagdamol sang ulan, tigtulog sang mga residente, mamuukan ka na tulog, pag bugtaw mo yan, nagahulid ka na sang tubig baha. Di amo nang bulubudlay kay sa Action Bright. That's why nga safety precaution na lang gid no sa aton sini nga mga ka-aksyon kay ginabisuhan gid ni Diaz ang mga residente nga cooperate bala nga sa mga ginapatuman nga katikang sang otoridad para naman sa ila sini nga safety action right kay isa hindi mo gid manigar nga mahambal bala nga evacuate na kamo. Pero ang iba action ba rason nila kay hindi nila mabayaan ang ila balay base magkaladulang ila kagabitan. Pero tani less priority na nila kag unahon nila action by ang ila siniya kabuhi bangod niya isa lang na iya wala na action by sang ano kag good life pag action by no kay kung niara pa dira sa negotiation pa nga matabo di pa gid sila magpati dahil sa pag-evacuate imbes nga ang oras nga mahilway or safe nabutang na sila tani sa safe nga lugar ma-negotiate pa ang iban to yang kinanlan sang bulig nakapabayaan na kagati ang iban maulihi pag action bray. Yes, correct na. No? So, gisa gani, once ganing authority maghambal nga likas na kamuda, hindi na magpamalibad. Kay may ideya ng otoridad tasang sa inyo nga pumuluyo Action Eden. Amo man na nakasimple mo? Yes, correct action bray. Amo ginadara ang importante. Pag hindi na bala ang balay ara lang nada. Ting baboy kagang karbaw basi madula, pwede nyo na imatamaton guyod sa evacuation center. Grabe ba? Okay. Kaya harang iba niya nga ang obra nila ya pamantay la na Aryo, malakat disla karon may kanding da sila mo. Nan amo na action bright. Pero sige lang nga importante kabuhi gid sang tawo action bright. Kay makita lang na yan liwat ang imo dira kasapatan. Pero ikaw ya kabudlay man kung ang sapat lang makita, ang tao hindi na. Yes, correct ina, no? Sige, amo na ang sitwasyon subong. Ano? Tay kabay pang action alang-alang gid siya, no? Sige, okay lang, no problem Kaya total amo man na gyapon nabasa na Action Eden bago gid lamang nga ang Negros Occidental Governor nga si Eugenio Jose Lacson kundi kapon naka-blue alert status. Amo ning report ni Action Marlon gid kagabi Action Eden mo, no? So, yes, pamati kamo subong mga ka-aksyon diri sa Negros. Kaya ang gobernador ta nag-advise na ana na kita sa red alert status na nag-advise all city and municipality DRRM chairpersons on the red alert status for tropical storm Auring as it moves slowly over the Philippine Sea. Sa pinaka-east nga portion sa Mindanao, they are also advised to heighten alert or preparation of evacuation plan and take appropriate precautionary action for possible flooding, flood, or landslide in their respective areas. Na-mention to abi sa aton nga pag-asa si Sir Dave kag sa nagligad pangadlaw nga maulanon ining si Auring Action Eden mo. Maulanon. So ano blang kausa sang baha kundi maulanon nga sitwasyon. May nalaman siya nga hangin. So gina-advise naman sa mga utod to sa mga kaumhan kay ang ilan nga mga balay to mga Action Eden medyo inablang light materials. Oo. So pag buwas pa lang mismo, pag pangbanting na kamuda, butangin nyo kalat palibot sa balay nyo para hindi mapalid sa hangin ina panigurado ina Action Eden mo. Yes, good action by mga da importante kag prepara lang especially action by mga cellphones, mga flashlights, first aid mo dira kay butang kay para ikaso por kaso action by mas maayo gani butang mo daan sa isa ka kit abi sa ka Tupperware or sa kabag para kung may magluntad gid man nga kalamidad isa mo na nakabitbit balik mo da sa imo nga lawas hapos na action bray ang tanan. Kag kon ang tubig nagasulod na sa inyo sining nga sulod puloy-an, automatic ang inyo sining pinaka main switch ang Sineco dira or no Seco or no pa ding switch off dayon. I-off na dayon automatic kay para hindi kamo kuryente dira Action Eden. Kay may di na to manigar basi may mga open line dira bala ti disgrasya gid o kuryente gid kamo dira Action Eden. Yes, correct Action Bright. Amo na sa aton mga ka-aksyon, halong-halong lang gid kita sa tanan nga oras kag mangin mabinantayon gid. Yes, and let's all pray nga mahilway kita tanan sa mga posible kalamidad nga magluntad tuga naman sa mga pagbagyo Action Bright. Sige. Ay kumusta to galing gin pang lubong to sa Cadiz to? Ti amo to Action Bright actually wala labot nga ginlubong gin pang sunog ito Action Bright ang mga frozen kag meat products
Kay na-intercept ito sang task force kag Cadiz City Veterinary Office nga nagsulod sa ila syudad nga tuyo kuntani nga ibaligya na ni gid action bray sa merkado. Sa pihak nga wala sang mga papeles. Tihambal ni Dr. Renante de Sena, may nag-tip action bray sa otoridad sa Cadiz nga may mga produkto. Dali lang balitan sa Action Eden. Action Brian Warden. Action Firing Line. Las 8:43 Action Radio Philippine Standard Time. Monitor ka mo sini kay nga ining mga pamaligya nga ini basi hindi ni sa Cadiz bla basi bugos ni nga Negros. Action Eden. Correct, action Brian. Naghambal siya nga mga imported products ni kunodaan ng iban, wala sang meat inspection certificate kay iban pa nga mga dokumento. That's why ang ginatawag nila nga MIS amo ina. Yes, correct. Amo na siya action Brian. Wala sang amuna kag wala man mga supporting documents others pag action by. That's why nga ginpakamaayo na lang 350 kilos action by ha. Wow. Ginpang sunog ini tanan. Kay para malikawan nga ibaligya pa ini sa mga konsumidor kag wala na siguro kun hilway ini sa African swine fever. Kay tubtob karon luckily action by diri sa probinsya sa Negros Occidental ASF free kita gyapon. Yes. Grabe ng effort sa aton sining otoridad nga mapabilin ina. Dapat hindi na paglamudan pasang kun mga action bray para mapabilin ng tagayapon niya nga ASF free. Tihambal ni Doc Decena, nagadepende na sa local task force kung pasakaan sang kaso ang tag-iya sa mga nagkompeskar nga mga produkto o kung napabayaron sang nagakaigo man action bray nga penalidad. Amo na direksyon. O galay kay kabudlay i-identify ini sa mga sa mga baliligyan kung ini may MIS o kung why kiti mga imported in Action Eden paado idi makitaan daman. That's why action bray ang aton sining PBO 24 hours naga-standby sa aton sining mga puerto, sa aton mga airports. Kay every time may mag-abot action bray nga mga produkto, ginausisa ginila isa-isa. Actually hindi lang ni action bray amo ni ang mga na-intercept sa aton sining otoridad. Previously damo naman sila action bray na pang kung wala nila ginasunog, kung ara pa lang na hold action bray sa mga puerto o kung airport abi, ginabalik sa point of origin. Pero wala iya wala iya ginapatabok or wala na iya ginapalaga o pakumbaga diriman sa aton sa probinsya. That's why nga tiyan mo na hambal ni Doc Decena, doble gid ang effort nila. Wala labot action bray sa mga puerto, balakag airports, nagapatigan man sila sa checkpoint, sa mga action bray Occidental, Oriental, Abe, sa mga Ceres bus, ginapang check nila action bray kay ginausisa. Galing, kay may kabudlayan lang, especially sa mga online action bray, na baligya. Kaya mo nang nabudlayan sila nga, syempre, di man na nila mamonitor isa-isa action bray. Kung manotice mo sa social media, kadamo sa nagabaligya, mga pork and pork products, wala sila sure, hindi sila sure kung within the rail lang na di ginahimo o kung di naman halin action bray. Ako I would advise gani bakal kay mo karni baboy, manok dito kaya sa ginalasa live Action Eden ya sa labisa iya I am sure nga inaya fresh gid halin sa slaughterhouse iya Action Eden sang sa mabakal ka sa naputos na daan nga mga frozen foods nga ini. Disgrasya ka kung hindi panos lang to. Amo ginadireksyon bray kasi although nga ang ASF makaapekto lang man sa mga baboy kasapatan, wala pa niya kuno sang apekto sa mga tao, pero syempre once masuguda na ina action bray mas ikaw pa mangin bikos ka mangin may ASF dire sa aton kaya actually action bray daw si Chris Aquino kaman mo ya bikos kaya kung pabayaan lang na action bray, wala labot nga maapektuhan kundi sang ASF. Maapektuhan man ang aton sining nga mga backyard kag hog racers action bray. Kaya kung manotice mo, dako gid ang bulig action bray subong nga napabilid nga ASF free ang probinsya bangod kita nagahatag pati action bray naga-supply pa kita yan sa Luzon. Na di makabulig action bray sa aton sining ekonomiya diri sa probinsya. Sige, thank you. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Action Ida Naboso, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Monitor lang ha sa Action Radio Bacolod, monitor sa inyo siring mga local chief executives dira mga kaksyon sa mga DRRMO chief officer, no?
kung anong mga advice barangay kapitan kagawad bangod sining bagyong Auring. Action firing line. Imagine nyo, kamo na mismo nga nagapamati sa konsumo no ka linong sa sitwasyon pero hindi kita magsalig gid ha. Hindi gid magsalig mga kaksak. Action firing line. Las 8:48. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang inyo nabatian ginadulong sa inyo sang Carbosystem Solmils. May gabi lang, rin naman nagsulod naman action J. Mga negosyante ho. Ahay. Sa pagkasabad. Si away na kami mabasa sa Obrales. Jima Carnicer Mongkal naga-monitor man sa Pontevedra. Araman si Marilo Kahilig. Good evening Sir Bry. Marilo Kahilig o Barangay 1 Manapla. God bless. Salamat gid. Okay, sa pagkadamo. Homa Lumina. Salamat gid sa pag-monitor. Ronalyn Nicor, salamat gid. Vilma Gabion, action agad, salamat gid. Angela Liarte gayon dato, good evening Sumbray. Watching live, Bangga Totong Barangay Felisa, salamat. Hasmin Roldan Ravillo, good evening man. Okay. Good evening Sumbray, yan pamati gid si mo permit tamyaw ko lang si Carol Montoya sang Shalane Socorro Lim Duran ga-monitor gid. Merly Dolido Magallanes Araman, Lida Yamagishi naga-monitor subong sa Tokyo, Japan. Ba porting mga listeners ta, no? Hindi ko na mabasang iban bangod sining Pamela Savage. Ang pamumuhunan kasabad gini si Ilay, no? Di na to. Desiree Cahudo, good evening Action Bry, monitor Pamilya Mihares kag Playda. Computerized na Action J. Computer ni ang gabutang ni or tao man. I hope you are listening right now, Pamela Savage. Kabastos sa imo klase babae. Bastian. Hindi kami kabasa sang obra mo, sagi ka naka-post ng negosyo mo. Tani ka isa lang. Magbigay ka ng isa lang, wag mong damihan. Kasi disturbo ka na sa aming program dito. Oo. Ito naman, no. Hindi ko na mabasa yung iba na mga message kasi iyon lang lahat. Ano bang makuha namin dyan? Hindi na ako kabasa. Hindi na tong iba naglulumpat. Kita mo lang na. Tingway na ako mabasa. Sige, maparelax na na. Balik lang ko dugay. Okay. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Action Firing Line. May kabilang kay Malin Francis Cordel, naga-monitor George Gargasiran, naga-monitor man sa aton sring pagpangalagad. Action Firing Line. And good evening, Action Bry. Si Angie Castillo, Bangga Totong, Barangay Felisa, naga-monitor man. Evening, Action Bry. Tamyaw ko lang asawa ko nga si Gretel, nga belated happy birthday sang Feb 18. Halin sa pinilangga nga ba na Ronnie Sampurok ba sinadyahon pahanukoy baybay Bacolod. Salamat gid ra sa inyo, ana. Sige. Action Bright Tamyaw ko family Ejercito kag Del Mundo nga nagapanamyaw asawa ni Kokoy. Salamat gid. Sige. Action Firing Line. Ang partito bla sa San Enrique to may ara na sang facial good evening kay Maricar sa Mabunay, na. Facial composite mga kaksyon ang San Enrique PNP sa pagpatay sa kay Ryan Villanueva sa isa to ka resort sa Kwarto Tubla, pero tindi pagid balaragway sang husto kay matalang kag ilong, no, ang laragway sang babae ito nga upo dya sa kwarto. Medyo may kabudlayan pero ginatinghuan subong sang kapulisan. Pwerte na kay naka face mask man ato sila mo, no? Si Maria Febiligorio, naga-monitor man sa Valencia City, Bukidnon. Halin kay Not Tamyaw sa igmayaan sa mga Toledano family. Ay, okay. Sige, mga Toledano. Ginapaksyonan galikon sino man ang nakakita sa mga importante nga mga ID cards ni Liling Mabpan nga nabilin sa salakyan. Palihog lang uli diri sa Action Radio Bacolod. Nag-iisa lahat, kanya-kanya. May gabilang kay Ma'am Wilma Cabarles, si Madam Jinky Dagia naga-monitor man. Damo kuno agaway cellphone gid sa mga salakyan sumong Bacolod diho. Magsakay ka mo punta Taytay Airport, tango maglabay ako sa unhan sa Golden Field do. May nagapang lalas da cellphone halong gid kamo. May nga bilang kay Sir Dennis Richard Tiboroma, pangita sa nga pang hold up ligado. Why na to? The test we face is for us to prove that we can heal as one. May nga bilang kay Tita Ida Risora, Nanay Linda kag Tatay Edidra naga-monitor sa Morsha. Mamagamay ko da sa Don Salvador Benedicto. Good evening. We serve, we share, we show.
May nakita sang igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagan upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team sa pagpanguna ni Action Rex Cantong, Station Manager Sununa Magbanwa sa technical side. We have Action Nelmar Madera, IT Expert Action JM Baikin, upod taman sa pagpangalagan Action An Defensor kag News Center. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Ini naman sa Action Brian Mordan nagapasalamat gid. May gabi lang kay Milagros Morales. Maghilibati naman kita buwas sa mga yapon nga istasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Good night. God bless. Action Radio Life Extension. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon